Ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM, your Alaga Radio. 100.5 OFM. Huwag nailain pa. Lami, oy. Abyan mayong aga dira sa imo. Welcome gid sa aton nga programa karon. Kag magahambal kita nanungod sining pagka matutom sa aton Dios. Ang ginsulat diri ni Sipanaya sa Sipanaya chapter 3 aton mabasa ini nga mga pulong. Sugod ako sa pagbasa abyan diri sa bersikulo 17. Ang Ginoo ang imo Dios yara sa tunga nimo, ang gamahanan nga magaluwas, magakasadya siya sa imo nga may kalipay. Magapahuway siya sa iya gugma, magakalipay siya sa imo nga may inamba. Subo nga sa adlaw sang kinasadya kuhaon ko ang kalaglagan gikan sa imo, agod nga hindi ikaw magdala sang kahuluyan tungod sini. Yari karon sa sadtong tion magahisayo ako o magaisayo ako sa tanan nga nagapapiot sa imo. Kag luwason ko ang piang kag tipunon ang ginsubol. Kagimuon ko sila nga pagdayaw kag ngalan, ngang ila kahuluyan naglapnag sa bugos nga duta. Sa sadtong tion, papapulion ko kamo. Sa sadtong tion, tipunon ko kamo, kay himuon ko kamo nga ngalan kag pagdayaw. Sa tunga sang tanan nga mga katawhan sang duta, kon pahaulian ko ang inyo kabihagan, sa tubangan sang inyo mga mata, nagasiling ang Ginoo. Kabay pa nga ang Ginoo magadugang sang mga pagpakamayo sa sining mga pulong nga aton ginbasa. Ang pagka matutom sang Dios. Abyan kagutod sa Ginoo, kung ang Dios naghambal nga siya magahimo sang mga butang, kita makasiguro nga ang iya mga pulong, ang iya mga ginsaad, ang iya mga ginhambal, matuman gid kay ini mga matuod. Ang mga pulong nanungod sa palabuton nga paghukom, o kon mga pulong sa kaluwasan kag kahilwayan nga iya ginsaad. Ang ginsulat ni Sipanaya diri sa bersikulo 20, bago pa naton ginbasa, sa sadtong tion papaulion ko kamo, sa sadtong tion tipunon ko kamo, kay himuon ko kamo nga ngalan kag pagdayaw, sa tunga sang tanan nga katawhan sang duta, kon pahaulian ko ang inyo kabihagan, sa tubangan sang inyo mga mata, nagasiling ang Ginoo. Si Sipanaya abyan nagsulat diri sang tagna nga may malapit nga panglantaw kag sa sinaman nga bersikulo may malayo nga panglantaw. Naghambal siya nga ang palabuton sang Israel amo nga papapulion sa Ginoo ang bahin sa mga tao nga ginbihag sang mga Babylonians. Amo ina ang short view. Malapit nga panglantaw
sa pagtagna ni Sipanaya. Kag ginhambal sang Dios. Ikadua, nga papulion ang mga katawhan sang Ginoo sa tunga sang tanan nga mga katawhan sang duta. So hindi lang ini imperyo sang Babylon, kundi bisan pa sa tanan nga mga pungsod kag duta sa bug-os nga kalibutan. Kita nakahibalo nga sang AD 70 sa ginsulod sang Roman General Titus ang Jerusalem kag ang Huda kag nag-aplaag ang mga Hudiyo. Ang iban nagkadto dito sa malapit lang nga mga pungsod, pero ang iban nagkaladto gid sila dito sa Europa, sa Russia, ang iban nagkadto diri sa idalom sa Africa, kag ang iban pagani tungod sang pag-immigrate kag sa mga discoverers halin sa Inglaterra padulong dito sa ginatawag nila Newfoundland, dito sa Rhode Island, sa eastern part sa United States. Nagaplaag ang mga Hudiyo. Kag sang mga 1940s, during the Second World War, naglalaptaman ang mga Hudiyo tungod kay persecute, kag ginpamatay sila sa mga soldado ni Hitler. Kag iban gani nakaabot pa diri sa Pilipinas. Amoy na ang ginatuwag na nga long view. Mag-aabot ang panahon kag gani subong nagasugod na. Since mga 1948 nagbalalik ang mga Hudiyo dito sa Israel. So amoy na biyan ang prophecy sa Old Testament. May ginatuwag nga short view of the prophecy. Sa malapit lang nga mga panahon, matuman ina. Kag may long view sa prophecy. Nga ang iban gani, wala pa matuman hasta karon. Ang Ginoo maga-deliver sang remnant, sang bahin, sadtong mga tao nga dala dito sa Babylon sa naka-eksperyensya sila sang Babylonian bondage. Pero inang sa short view nga panglantaw sa prophecy sa idalom sang pagdumalan ni Zerubbabel kag ni Ezra, sila nakabalik. Kag sa dira nga si Nehemiah mismo amo ang nag-ayo sang mga pader sa Jerusalem. Aton makita nga ang Ginoo nagatuman gid sang iya mga pulong kag sang iya mga saad. Abyan si Panaya nag-prophesy nga mag-aabot ang panahon nga magabalik gid ang tanan nga mga katawhan dito sa Israel. Kag may mga bahin sa propesiya nga bisan wala makita ang iglesia o kon ang church, matuman ini sa iglesia ni Ginoong Hesukristo. Ini nga mga tagna o mga propesiya nagtudlo nanungod sang palabuton nga panahon sa diin ang mga katawan sa Israel magakadto dito balik sa Jerusalem, sa Huda, sa Galilea, kag nga sila magahimo sang ila templo, kag ibalik nila ang ila pagsimba ginamit ang mga paghalad, mga ritualis, ang mga kaparian, ang mga pagpanghugas sa mga tao sa ila kuno pagsimba sa Dios. Kay wala sila nakahangop nga ang sakripisyo, ang the sacrifice, the ultimate sacrifice nga si Ginoong Hesukristo nahalad na. Siya naghatag sang iya kabuhi, siya napatay, gidlubong, kag siya man nabanhaw. Busa, ining mga tagna sa Ginoo, natuman, nagakatuman, kag matuman ini.
Why? Tungod kay siya matutom. Siya masaligan. Siya genuine. Hindi siya butigon. Aton siya masaligan sa aton nga kabuhi. Anong ginhambal diri ni Apostol Pablo na nungod sang kabilidhon kag kasiguruhan sang aton kaluwasan? Diri sa Roma Kapitulo 8, nagasiling sugod sa bersikulo 35, wala sing may makapahamulag sa aton sa gugma ni Kristo, bisan mag-agi kita sa mga pag-antos, kalisod, paghingabot, kagutom, kaimulon, katalagman, kagbisan pa sa kamatayon, na siguro naton nga ginahigugma kita gihapon ni Kristo. Nagasiling ang kasulatan, tungod sa amon pagtuo sa imo, ara kami pirmi sa katalagman sang kamatayon. Pareho kami sa mga karnero nga ilihawon. Pero bisan mo ini ang aton kahimtangan, masarangan tagid nga tubangon ini paagi sa bulig ni Kristo nga nagahigugma sa aton. Nagpadayon si Apostol Pablo abyan, kay nasiguro ko gid nga wala sing may makapamulag sa aton sa gugma sang Dios nga iya ginpakita paagi kay Kristo Jesus nga aton Ginoo. Bisan pa ang kabuhi diri o kon ang kamatayon, ang mga anghel o kon ang mga demonyo, ang nagakalatabo subong o kon ang magakalatabo sa palabuton, ang mga may gahom, ang mga ara sa ibabaw o kon sa idalom sang kalibutan, o kon bisan ano pa nga mga butang nga gintugas sang Dios, hindi makapamulag sa aton sa iya nga gugma. Abyan ang aton Ginoo sa panahon nga siya maghambal na nungod sang paghukom, inagid matuman. Kon maghambal ang Ginoo sang iya mga saad sa aton kaluwasan kag katubsanan dira kay Kristo Jesus, nga iya kita dalon dito sa himaya kag magabaton kita sang padya o kun balos tungod sa aton pagkamatutom, ina masaligan, ina matuman, kay ang aton Dios matutom gid sa aton. When God has stated that He will do certain things, we can be sure that His words will come true, whether it refers to judgment or salvation. Magapangamuyo kita. Diyos nga balaan, salamat gid sang imo nga pulong nga amo na pamalandungan karon. Ikaw magapakamayo sini sa kabuhi sang imo mga kanakan kag bisan pa sa mga tao nga wala pa sang kang tanan dira sa imo. Kabay sa nagapadayon sila sa pagpamati sining mga mensahe sa sining istasyonan sang radyo, sila makaangkon sang kahilwayan, kaluwasan, kasiguruhan, kag tungod ini sa kaangtanan nila sa kay Kristo Jesus nga ilang Ginoo kag manluluwas. Ini nga mga butang among ginatugyan sa ngalan niya nga mahal. Amen. Salamat gid abyan sa inyo nga pagtanaw sa akon. Ako si Pastor Ipaprasakar, nagasiling, ang Dios magapakamayo sa aton tanan.